Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Molecular Laboratory sa Bacolod Queen of Mercy Hospital temporaryo anay nga naguntat sa pagpatigayon sang RT-PCR test sunod sa pamunuan sa Bacolod EOC. Ini matapos makabaton sa pila ka mga reklamo batok sa resulta sa ilang mga swab test. Ma-report si Nico Delfin. Nakalabot sa igtalupangod sang City Health Office ang reklamo sang pila ka mga dialysis patient nga hindi komporme sa resulta sa ila RT-PCR test sa Bacolod Queen of Mercy Hospital Molecular Laboratory matapos magpositibo sa RT-PCR test. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, ila na igapausisa ang natabo sa City Epidemiology Surveillance Unit kag sa Department of Health agon mapasiguro ang integridad sang RT-PCR machine. Ginhalt nila ano yung ilang processing. Ginasend out nila sa isa ka private man nga mall lab. For how long? Hasta makayo na ilang machine. Ginsiling man ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, nga hindi man makaapekto sa integridad sang RT-PCR machine sang BQMH Molecular Laboratory nga karon ginpaidalom sa maintenance. We take into consideration the integrity of our molecular laboratory. They have been in operation for almost a year and a half already, and not even one has been questioned. So sa aton nga mga nakakuha sang resulta, nga nagpositibo, nga nagpaliwat sila, we have to take into consideration there are several factors that may affect nga from positive to negative. But our experts, infectious disease consultants, has agreed together with the Philippine College of Physicians nga ang una nga resulta nga positibo amo ginang aton sundon. Ang pamunuan sang BQMH ang natalana pa nga maghatag sang opisyal nga pahayag. Damlag pa, may dialysis patient nga nagkwestiyon sa RT-PCR test results sang molecular laboratory sang ospital. Nagpositibo siya sa COVID-19 pero sang nagpa-swab test liwat pagkasunod nga adlaw sa Bay Center, nagnegatibo na sa virus. Gintinguan sang DG Cast Negros nga makuwang bahin sang BQMH pero wala sila nagpa-interview. Ang ila tagdumalahan ang nagsiling nga nagapabilin nga operational ang ilang molecular laboratory. Kaina, mayaraman sa mga pasyente nga pada niya ginakuhaan sang swab specimen sa ospital. Suno kay Miraflor, ining sarangman nga ipadala sang BQMH sa iban nga mga pribado nga molab nga among magapatigayon sang test sa mga specimen nga ila ipadala. Nico Delfin, para sa DG Cast Negros.